Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Economic highway halin sa sumag pakado sa Victoria City, iangot sa Sagay City. Panay Gimaras Negros Bridge ginalauman, mahuman sa 2030. Halang Dumont Tower, ginkawatan. Negros Occidental Comelec may nabato na nga masobra sa 157,000 ka mga pirma may kaangtanan sa charter change. Explosives na recover sa Valencia, Negros Oriental. Kag sa Good Vibes, triathlete nga taga Bacolod, maupod sa benefit run para sa mga cancer patients. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, $136 tanan ka bag-o nga mga civil engineers ang nagpanumpa. Sa panahon karon nga wala tuo ang construction, in demand sila sa pungsod. May report si Romeo Subaldo. For our parents, we may put a hard hat to our new civil engineers. Congratulations! Ginsuksukan sang hard hat sa mga ginikanan na ilang mga kabataan nga nakapasar sa board exams sang November last year. Simbolo nga makabig na sila bilang mga civil engineers. Isa sa 136 ka mga bag-o nga mga civil engineers sa Western Visayas, si Arex Baladhay sang Sipalay City. Scholar siya sa Negros Occidental, anak sa mangunguma kag sari-sari store owner. Istorya ni Arex, jutaya na lang siya nga mag-untat sa pag-eskwela sang nagmasakit ang iya nga amay. Ang iya allowances nagkadto sa bulong sang iya nga amay, pero ginhabalan siya sang iya nga mga ginikanan nga hindi madulaan sa paglaom. Kag padayunon ang iya handom nga mangin isa ka engineer. Do helpless gibi sa yaute. Feeling mo na mo na matapos. Odo gano ko man nga nanabi may obra ko danay kay tungod nga free tuition ma basi pwede man lang ko kabalik sa eskwelante do ano do mo na pero gin push man ko ba nila ni mama kag sa akong mga utod nga magpadayon lang. Nagapasalamat siya sa Philippine Institute of Civil Engineers o kon PICE kag Professional Regulation Commission o kon PRC kay hindi na siya kinahanglan pa nga magplete kag magbayad sa hotel sa Metro Manila para maka-oath taking. Kadungan ni Arex ang iban pagid mga bag-o nga mga civil engineers sa Western Visayas nga diri nagpanumpa sa Bacolod City. Sunod sa kay Engineer Jessica Puy, ang presidente sa PICE Negros Occidental Chapter, kadamo sa oportunidad nga nagahulat sa mga bag-o nga mga civil engineers, ilabi na karon nga kadamo sa construction nga nagapadayon bisan diin sa pungsod. Because of infrastructure improvement sa Bacolod and Negros as a whole, we need more civil engineers to ensure the structural stability and integrity of upcoming blooming of the City of Smiles. Sa oath-taking, ginpahanumdum sila ni PRC Regional Director Romel Balisang sang ila katungdanan bilang mga engineers. Remember, civil engineering is not merely a profession. It is a noble calling. A calling to shape the world, to build the foundations of progress, and to design solutions for the challenges that lie ahead. Magluwa sa pagsuksok sa ilang hard hat sa ilang ginikanan, nagpanumpa man sila sa kay Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sa DPWH Region 6, ginpatigayon man ang ilang pining. Nagikan sa nagkanalain nga mga probinsya kag mga eskwelahan, ang mga nag-oath taking sa Bacolod kay nasang aga. Sa number 9, Water Summit ang natala na patigayunon buwas nga adlaw. Iniyo agud to mapangitaan ng solusyon ang problema sa water supply. Sa buwas, magatubangay ang tiglawas ng Basiwa Prime Water kag bulk water suppliers upod ang mga alkalde sa gipatawag ng Emergency Water Summit ni Mayor Aldi Benitez. Iniagud mapatpat ang mga short kag long-term solutions sa nagalala nga problema sa water supply. Sa programa nga isugid mo kay Mayor, gituad ni Basiwa Prime Water Representative Engineer John Arlan Canatoy
sa alkalde nga ginakulang sang 20 million liter a day ang supply sang tubig sa Bacolod. Gani, nagapanawagan sang Water Summit si Benitez agud masolusyonan ang problema. Ilabi na nga magasugod ang dry spell o kunting ilinit sa badason nga bulan. Ang water utility ang may pila na ka mga tika nga ginahimo agud makakuha sang dugang nga bulk water supply. Para naman sa kay Water Watch Advocate Winnie Sancho, dapat nga magpagwa sang performance audit ang Basiwa Prime Water. Agud dapat ud kung ano ang mga posible kapaltahan kag salabton sa mga konsumidor. Suno sa iya, malawig na nga nagaagwanta ang mga konsumidor sa kakulang sa supply sang tubig nga masami lubog pa ang nagagwa sa ilang nga mga gripo. Sa number 8, uncooperative ang pamilya Fausto. Inisunod sa PNP rason nga tubtub karon wala sa gihapon na file ang kaso angon sa pagpatay sa magpamilya. Sunod kay Colonel Leo Pamitan, ang Provincial Director sa PNP, naghulat ang Himamaylan PNP kag padayon nga nagahulat sang paglagda ni Emily Fausto, anak sang mag-asawa nga Rolly kag Emilda Fausto, sang affidavit agud to tigayon nga ma-file ang kaso. Damlag pa suno kay Pamitan, nagsugot na si Emily pero wala gid ini nag-abot. Wala naman makahibalo ang PNP kundi ina si Emily. Mas maayo suno kay Pamitan kung mismo ang miyembro sang pamilya ang yara para sa filing sang kaso agud tumangin mabug at ini kag indi tigayon nga ma-dismiss. Napatay ang mag-asawa lakip na duha nila ka menor de edad nga kabataan sa pagpaniro nga natabo sa Ilaman Balay sa Buena Vista sa Himamaylan sa adtong Hunyo 14 sang nagligad nga tuig. Pero we are trying our best na i-convince yung daughter para pipirmahan na yung affidavit. But as of now, hindi pa rin siya cooperative. Yung police ba, sir, hindi pwede makapag-file ng kaso without the family? Without the consent of the family, we cannot. So, yun yung go signal natin, yun yung interview natin. Pag pumirma na yung daughter na, we will file the case. So, dependent talaga, sir, sa any member of the family who Yes, stand as the complainant? As of now, hindi pa rin cooperative. Isa lang yung noon, cooperative siya, pero as of now, hindi siya nagkikipag-cooperate. Sa number 7, mga explosives na recover sa Valencia, Negros Oriental. May mga improvised explosive device o kung IED nga na-recover sa sitio Badjang, Barangay Dubdub, Valencia, Negros Oriental, 5:30 kahapon sang hapon. Sa report ng PNP, ang mga katapos ng PNP 705th MC RMFB7 sa Negros Oriental PNP kag Valencia Municipal Police Station ang naka-recover sa mga explosives. Nagpatigayon na sang safety procedure ang kapulisan para sa mga recovered IED components. Ginausisa man kung diin ini naghalin. Sa number 6, nakabalik na sa ilang puluyan ang 31 ka mga pamilya nga nagbakwit kahapon matapos ang encounter nga natabo sa Banwasang La Castellana. Tigayo naman nakilala ng isa sa duha ka NPA nga napatay. Sunod kay Colonel Leo Pamitan, ang Provincial PNP Director, kahapon man lamang nagbiya sa ilang mga puluyan ang pila ka mga apektado nga pumuluyo tuga sa engkwentro sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion kag mga remnants sang NPA. Isa sa duha nga ginapatihan NPA nga napatay ang ginkilala pagi sa driver's license nga nakuha sa iya. Bernard Torres, 56 anyos kag taga Barangay 12 sa Bacolod, ang nakasaad sa ID nga na-recover. Nalakip man sa na-recover ang homemade shotgun, AR-15 rifle, 45 caliber pistol, magazine, mga bala kag mga subversive documents. Samtang sunog kay Pamitan, officially wala na naga-exist ang NPA sa Negros kundi remnants na lang o kun mga bilin-bilin. Pero sa gihapon padayon ang pagbantay bungod sang posible kalakasan nga ihaboy sini. Ginatinguhaan sa mga nabilin nga hayluhon ang masa para sa suporta suno sa PNP. As to the atrocities na gumagawa sila ng mga ambuscades, mga efforts nila, wala na po tayo doon. So yung mga gumagalaw na lang is yung remnants, lalong-lalo din sa 4th, 5th district po natin. Parang that's to show that they're still existing, sir. Officially, hindi na po sila
nag-exist as to their numbers. So, ang mga nakikita naman itong mga remnants nila, so they're trying to gain masses para magiging parang force multiplier nila. Sa number 5, isa kaginapatihan katapos ang NPA ang patay sa isa pang encounter na nagluntad sa Santa Catalina, Negros Oriental. Isa kaginaligar katapos ang NPA ang napatay sa encounter sa sitio Sugong, Barangay Milagrosa, Santa Catalina sa Negros Oriental, na 6 kainas ang aga. Sunod sa kay Brigadier General Joey Escanillas, commander ng 302nd Infantry Brigade, siyam ka mga NPA nakainkwentro sa 11th IB sa Philippine Army. Ginasiling sang Army nga mga nabilin na lang sila nga katapos ang Southeast Front Committee Rio Negro Cebu Bohol si Quijora. Wala pa makilala ang napatay kag nagapadayon ang pursuit operations ng Army. May nakuha man nga mga armas sa lugar sang encounter. Sa number 4, electrical equipment sa Halandumon Tower ang ginkawat. Bacolod PNP ang nagpasalig nga pabaskugon ang tikang agud malubad ang asud-asud nga kinawatay sa syudad. Humalin pa sa nagligad nga tuig nga wala nagasiliga ang programmable light emitting diode sa palibot sa 4.8 million peso nga Halandumon Tower sa kilid sa Bacolod Public Plaza. Suno kay Public Order and Safety Office Head Primitivo Tabuhara, bulan sang Oktubre, sang nadiskubrihan nga wala na ang mga electrical equipment kag mga linya sang kuryente nga natago sa sulod sa mga columns sang tower, rason nga wala na mapasiga hasta subong ang tower. Ginwelding na ang box nga ginasudlan sa mga equipment agud indi mabuksan sa mga kawatan. Magluwas nga ginhugtan sang poso ang pagbantay sa plaza, pabutangan man sang baral ang tower agud indi pamentahaan. Natungod naman sa mga asud-asud nga kaso sang kinawatay sa syudad, nagpasalig na si Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alinio kay Mayor Albi Benitez nga mas pabaskugon sang kapulisan ang monitoring kag police visibility operations sa mga kabarangayan. Ginapausisa naman ni Alinio ang mga resulta sang ginahimo nga investigasyon sa pila ka mga police stations angot sa mga nagluntad nga kaso sang pagpangawat, kundiin labanan sa mga ginpangsulod sang kawatan, mga commercial establishment. Actually, ang recommendation ko sa engineering, butangan na sa sang daw, nablang daw maayo man blang nga grills. Okay. Tanawon niya ma-maintain ang maayo nga itsura sang Halandumon Tower. Tapos maproteksyonan ang Equipment. mga gamit da, kaya may araw na da nga ano sa mga suga, no? That's why nga ato nga Halandumon Tower na sibong may nasubong suga. Sa number 3, storage facility ang ginakinahanglan sa karon sa Comelec Bacolod karon nga natalan ang asayloon ang ilang opisina sa reclamation area. Ang Bacolod Comelec Office, isa sa mga nalakip ng mga government offices nga isaylo sa ginadihon nga construction sa new government center site sa kilid sa Mambulok Creek sa reclamation area. Malawig naman nga nagapangita sa lugar nga masayluhan ang Comelec Office, ilabi na nga apektado sila sa pagbaha sa tion nga magbunok ang ulan. Sunod sa kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya, handa sila nga magsaylo kag ginakinahanglan na kuntani nga mayara sila sa dugang nga storage facility area. Ang syudad ang magatukod sa pila ka mga office building sa 2 ka hektarya nga duta. Nalakip nga ay pahamtang diri ang opisina sa Bitaw, Nutrition Building, PNP Station kag DRRMO Office. Gidalauman sang City Engineers Office nga sa tion nga matapos ang bidding sa nabadason nga semana, masugura naman ang proyekto sa badason nga bulan. Sa number 2, Comelec Negros Occidental na nagsugod na baton sang mga signature sheets. Ini may angot nga duso nga charter change paagi sa People's Initiative. As of January 18, may masobra sa 157,000 kalagda ang nabaton.
Sa datos ng COMELEC, Enero 15 sa nagsugod baton sang signature sheets ang ila talatapan. As of January 18, may 157,645 kalagda ang nasubmit gikan sa 11 ka mga banwa kag syudad nga nagalakip sang Bacolod City nga may masobra sa 69,000 kalagda. Calatrava, Escalante City, San Carlos City, Manapla, Sagay City, Murcia, Silay City, Talisay City, Bago City, kag Sipalay City. Sunod kay COMELEC Provincial Supervisor Ian Lee Ananoria, sa ilang nga bahin sila ang mag-certify nga ilan na baton ang mga signature sheets kag magahulat sila sang instruction. Sa karon safekeeping lang anay tubtub nga may order gikan sa Bank sa pag-verify sa mga lagda. Sa karon wala pa man sang opisyal nga petition para sa charter change. Sunod kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, nakabato ng COMELEC sang lagda gikan sa 300 ka areas na. Samtang nagasuporta si Governor Eugenio Jose Lacson sa charter change ayhan paagi sa People's Initiative, Constitutional Convention o Constituent Assembly. Kinahanglan na suno sa iyang pagkambyo labi na nga nagakabayaan na ang Pilipinas sang iban nga pungsod. Ginsiling man kahapon ni Mayor Javier Miguel Benitez, ang Negros Association of Chief Executives President, nga may 15 ka mga alkalde ang nagasuporta sa Chacha. Hindi ko na-comment ng anong ila purpose. Hindi nila mas signature sheets at pa-receive. Tapos di 35, nagatag mo na kami certification kung pinaka-pirma. Let's put it on the ballot and let the people really decide. But we cannot always say na now is not the time. But in the meantime, we're getting left behind. You're for People's Initiative, whatever form. No? What's important is, for me, is let's put it on the table already and let the public decide what they want for the country. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Economic Highway gikan sa Barangay Sumag sa Bacolod City pakanto sa Victoria City ang sugpunan pagmid rekta na sa Sagay City kag Banwa sang Calatrava. Samtang ang Panay Guimaras Negros Island Bridges naman ang gidalauman nga mahuman sa 2030. Yaring report. Ang ini nga Bacolod Negros Occidental Economic Highway kun Banose halin sa Barangay Sumag sa Bacolod nga nagarekta angot sa dalan pakanto sa Bacolod Silay Airport kagwa sa Victoria City ang ginalauman nga mahumana sini nga 2024. Sunod sa kay Department of Public Works and Highways Region 6 Director, Engineer Sunny Boy Oropel, ilan nga ginatingwaan nga masolusyonan ang mga right-of-way nga problema para tigayon na ining mabuksan sa publiko. For 2024, tapuso na namon subong. Hopefully, matagaan lang kita sa solution sa atong right-of-way problem, but we will definitely open to full traffic ang aton nga Bacolod, ang aton nga Banose from Bacolod South Road going to Victoria. May magagmay na lagi nga mga porsyon nga hindi pa malabyan bangod sa problema sa right-of-way. 48.8 kilometers ang ini nga highway nga may 16 tanan ka mga taytay nga nagabalor sa 7.3 billion pesos. Ini nga ginakabi nga flagship projects ng DPWH. Kung mahuman, ang isa ka oras nga travel time ang mangin 25 minutos na lang kag ini ang ginalantaw man nga makabulig pahagan-hagan sa problema sa traffic sa Bacolod. Pero hindi lamang inikutob sa Victoria City. Suno kay Oropel, ilan naman yung ginasuguran nga tigayon ini nga makonect sa Central Bato sa Sagay City kag lusot man sa Banwa sa Calatrava. The ongoing ng ato nga construction from Victoria going to Sagay. Pero ako na siya ipanabuton sa Central Bato and then down ang Central Bato subong nakunik na sa ato national road nga Sagay Bato Alia Calatrava Road. So naton ipabunggo. Kay kung ibalik naton sa Bacolod North Road sa Sagay, kalimitado sa aton nga access. Magluwas sa Banose, sunod sa kay Oropel, kabahin sang pipeline projects ng DPWH amo ang Bacolod Victoria's Coastal Road nga ginaplano nga iangot man sa puerto sang Cadiz City sa norte kag puerto sang Pulupandan sa sur. Inibilang preparasyon naman para sa Panay Guimaras Negros o kung PGN Island Bridges na igatukod sa Pulupandan sa side sang Negros, rekta sa isla sang Guimaras. After commissioning sang Panay Guimaras Negros Bridge. That's why we already have the feasibility study for the Bacolod
Victoria's Coastal Road. So, i-extend to going sa south para nga malabot yun ang aton nga Panay Guimaras Bridge. Tapos, definitely, if may mga funding source pa nga makuhaan, ang Victoria's pwede i-connect sa Cadiz Port. Dugang pa ni Oropel, 2030, ginalauman nga mahuman ang PGN Island Bridge. 32.47 kilometers naman ang kalabaon sang sininga Taytay nga mag-aangot sang 3 ka mga isla. Ginalantaw nga ini ang makapadasig sang transportasyon kag pagdulong sa mga produkto pati na serbisyo sa sulod sang Panay, Guimaras kag Negros. Good vibes. Ultra-marathoner nga taga Bacolod City ang mag-aupod sa benefit run para sa mga cancer patients. May report si Nico Delfin. Balik Bacolod ang kilala nga ultra-marathon triathlete nga si Rolando Espina agud man malabot. Ang isa siya malawig na nga ginahandom. Ang magdalagan agud malibot ang bilog nga isla sang Negros. Hindi na magigkuga training mayo kay tido bago man ko ka hampang man ultra marathon last month, so actually kapaway na lang ko for this event. Upod sa katapos ang Team Bagat nga mga run enthusiast na paminsaran nila ang One Run Negros Loop agud mabuligan ang 25 ka mga cancer patient beneficiaries. Napinsaran sang grupo na why not making history at the same time helping children with cancer. So nakakam up sa morning activity. So, mag-kick off kami January 20, 3 o'clock sa Lagoon. Then, first stop is Sipalay City. Sa Sabado, las 3 ang hapon, magasugod ang 6-day marathon run sa Capitol Lagoon pakadto sa Sipalay City. Libre kag bukas ang benefit run sa mga interesado nga malabot ang masobra 680 km run. Anybody could join, sir. Masinsino lang sa Negros, within Negros, Occidental, Oriental, masinsino din. And how to join gali? Just show up lang sa 3 p.m. Just be aware no you're liable for your own safety. Kabalo naman ka muguro kung maglagan ka mo just make sure na you're well prepared to run with us. Pero free ka mo. This is a free run. Ang Dumaguete City, Kagihulngan City, kabahin sa mga stopover sa runners antes makalabot sa Sagay City. May natala naman nga welcome run para sa ila sa Victoria City antes ng ila pagbalik sa send-off point sa Bacolod. First and foremost, ay ang amon beneficiaries, ang mga kids with cancer kay sila ang gaserve nga fuel sa amon tasyon ni subong sa amon nga bukasiran. Si Espina, ang una nga Pinoy nga nangin kabahin sang masobra 246 kilometers per tathlon ultra-marathon race sa Greece ang 2016. Sa edad nga 50 anyos, natala na siya nga liwat nga magapasakop sa iya ikawalo na nga Spartathlon race sa Setyembre. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Grabe, bilog ka Negros, libuto nila dalagan. Kag may for a worthy cause. Kabalugin ko yaming personally nga kagasto, magpangita sang bulong. Kag, syempre, nag-wish kita sang the best sa best. Nagkabalo mo kung ano kakapoy magdalagan sa bilog nga Negros, ha? Pero at least na for a cause, gani. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.